100.5 FM. Get ready to feel the beats. It's about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM, your Rugged Radio. $100.5 OFM. Huwag nailain pa. Lamiya, oy. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Wishing you a Merry Christmas from Music Radio Creative. RH 100.5 FM, Radyo Himbay. Abyan, maayong nga dira sa imo, kag welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Aton ginapatuhoy ini sa aton mga Ilonggo speaking friends diri sa Facebook, kag sa mga kaabyanan suki nga nagapamati sa istasyonan sa radyo dira sa Hinubaan, Kaliling, Kawayan, Gilungan, Kawayan, Bantayan B, Kabangkalan City, Mulubulu, Kawayan, dira sa Kamingawan, Kabangkalan City, sa aton mga kabyanan dira sa Daan Banwa, Kabangkalan City. Nagakalipay kita dira sa Ginoo tungod kay pinaagi sa sining technology sa Facebook, sa libre nga paagi kita karon makaduaw dira sa inyo nga panimalay. Sa diin padulong ang pagkatiga sang aton mga pangunahuna kag kasing-kasing, o kung ginatawag naton diri sa English nga stubbornness. Ano ang resulta kung magpabilin kita nga magmatiga ang aton mga pangunauna kag ang aton mga kasing-kasing? Nagasiling ang balan kasulatan diri sa Salmo 81 bersikulo 11 kag 12. Apang ang akon katawhan wala magpamati sang akon tingog. Ang Israel wala magsapak sa akon. Gani ginpabayaan ko sila sa pagkabatinggilan sang ila tagipusoon, nga maglakat sila sa ila kauglingon nga mga laygay. Ari aton mabasa kung patiga kita sa aton nga mga tagipuson. Ang termino amo ining pagkabatinggilan. Siling sang balan kasulatan, wala na kita sang giya o kon pagtuytoy nga naghalin sa iya. Padulong kita sa kalaglagan tungod kay kaangay kita sa mga karniro nga nagtalang, kag indi kita makahibalo kung sa diin kita magakadto. Amo ini ang bunga, isa sa mga bunga kag resulta sa pagkabatinggilan. Kung magpabilin ikaw abyan nga magmatiga sa imo tagipuson, ang Dios magatugot nga ikaw magalakat sa imo kaugalingon nga dalan. May mga dalan nga sa una-una sang tao ini maayo, pero ini nga mga dalan gali padulong man sa kalaglagan. There's a way that seems like good, right, and convenient, but the ends thereof are the ways of death. Diri sa Jeremias, Kapitulo 11, versikulo 8,
Nagasiling ang balaan kasulatan. Apang wala sila magtuman o kung naglingig sang ilay dulungog, kundi naglakat ang tagsa-tagsa sa pagkabatinggilan sang ila tagipusoon. Nga malaot, busa gindala ko sa ila ang tanan nga pulong sini nga katipan, nga ginsugo ko nga himo nila, apang wala nila paghimuha. Kung may natural laws as law of gravity, buoyancy, centrifugal, centripetal forces, may moral laws man abyan. Kag kun aton ini supakon, aton patigahon ang aton mga tagipusoon, mahimo kita nga mga batinggilan, kag hindi naton mabatyagan, nga ini gali mapait, masakit, kag padulong sa kalaglagan. Amo ina ang ginahimo sang Dios kon magpadayon kita nga magmatiga sa aton mga tagipusoon. Ang Dios magasilot sa mga tao nga batinggilan. Siling sa ikaduhang Samuel 24. Sugod sa bersikulo 4 nagasiling, apang ang pulong sang hari naglandas batok kay Joab, kag batok sa mga pangulo sang kasoldadusan. Kani si Joab kag ang mga pangulo sang kasoldadusan nagwa gikan sa tubang sang hari sa pag-isip sang katawhan sang Israel. Lukso kita sa bersikulo 15, gani ang Ginoo nagpadala sing kamatay sa Israel, kutob sa mga sa aga, tubtob sa tion nga pinatod, kag may nagkalamatay sa katawhan kutob sa Dan, tubtob sa Beersheba, nga kapituan, 1,000 katao. Nakita nimo abyan nga kun magmatigang mga tao sa ilang mga kasing-kasing ang Ginoo, magapadala sang paghukom o kun silot, kag sa sini nga bahin, ang pagkabatinggilan nagdulong sa Israel sa ginatawag naton disaster. Dira sa Hebrehanon, Kapitulo 6, versikulo 4, tubtob sa 6, ang pagka mapinadayuno naton sa pagkabuhi nga batinggilan, magadulong ini sa aton sang pagsiparar naton sa walay katapusan dira sa tubangan sang Dios. So amo ining ginahambal sang Hebrehanon kapitulo 6 siling sang balaan nga kasulatan bersikulo 4 tubtob sa 6. Kay indi mahimo ang pagbag-uliwat sa paginulsol sa ila nga naiwagan anay, nga nakatilaw sang hiyas nga langitnon, kag nangin umalambit sang Espiritu Santo, kag nga nakatilaw sang pagkaayo sang pulong sang Dios kag sang mga gahom sang katuigan nga palabuton. Kung sila niyan magbiya sanglit ginalansang nila sa krus sa ila kaugalingon, ang anak sang Dios, kag ginapakahuyan siya sing dayag. So amoy ni abyan ang matabo sa mga tao nga nagmapinadayon nga nagpatigas ang ilang nga mga tagipusoon. Wala na sang kaygiyunan pa sila nga makaangkon sang kaluwasan kag kahilwayan sa ilang nga mga kinabuhi, sa ilang nga mga kabuhi. Ang 1 Chronicles 16:11 nagasiling, search for the Lord and for His strength, continually seek Him. O abyan kabay pa nga pangitahon nimo pirmi ang kaalam sang Dios kag ang iya nga paggiya sing una. Sa wala pa ikaw makahimo sang imo mga opinyon kag sang imo mga panghuna-una kag mga desisyon sa imo nga kabuhi. Siling sa Hebrews 3:13, you must warn each other every day while it is today, so that none of you will be deceived by sin in the
hardened against God. Anong ginahambal diri abyan? Kinahanglan nga may pagtudlo o kag may pagsaway. May sabdong kag may paghanas. Balansihon naton ang aton pagtuon sa pulong sang Ginoo. Kag ikaw abyan, sa magsulod ikaw sa simbahan agod sa pagpamati sang pulong sa Ginoo. Mayo manggani nga ikaw hindi lamang magbaton sang pagtulunan, kundi magpasakop bisan pa sa mga pagsabdong kag pagsaway. Kay ang importante sa tao nga makita niya ang iya nga sayo, kag ang iya nga sala, agud nga pinaagi sini magmatarong ang iya paggawi, ang iya paglakat, kag ang iya pamatasan. Hindi pagpatigaha ang imo nga kasing-kasing kay ang resulta sina amo ang pagkabatinggilan, kag ang pagkabatinggilan nagapamunga o nagaresulta sang paghukom kag kalaglagan. Dios nga balaan, madamo gid nga salamat sa imo balaan nga pulong pakamayo ini sa kabuhi sa mga nagapamati. Kabisan pa sa nagatan-aw sini, kabay nga magpasakop kami sa imo mga pagsabdong kag mga pagsaway. Batuno namon nga may kalipay ang imo nga mga pagtulunan kag ang paghanas sa amon, agud kami mangin tao sang Dios nga naaman nasangkapan sa paghimo sa mga maayong nga buhat nga makalipay sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kabay pa. Ria Takdoro, madamo gid nga salamat sa imo nga pagsunod sining aton nga programa Dios Mia España. Pastor Iniel Bibila Valdez, Sister Sharon Guerra, dira sa kay Elizabeth Amantoy Himoto, sa kay Susie Novero, kay Joyce C. Siarot, Sir Paul Pinili, and then sa kay Titong Akol, Ma'am Lida Apostol Lucasan, nga nagatanaw kag nagapamati sining aton nga programa. Ang Dios magapakamaayo kag magagiya sa inyo nga tanan. Salamat nga ang Dios maluluyon. Siya nagahatag sa aton sang mga pagpakamayo bisan nga kita nagmatiga sa aton nga mga tagipusoon kag sa aton mga panghuna-una. Busa hindi pag-abusuhi ang kaayo, ang kaluoy, kag ang bugay sa Diyos. Have a nice day. No greater love is known. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am. You're in the middle of non-stop good stuff